Mga suga sa Iloilo Esplanade kag mga plaza sa Iloilo City timprano nga patyon agud makakinot sa kuryente. Duga nga pulis iga deploy para magbantay. Si Thessalonia Ordales nakatutok. Ginumpisahan na sa Iloilo City Government ang mga tikang agud makakinot sang kuryente kasunod sa nga sudasod nga power interruption sa kabahin man sa Executive Order number 49 nga ginpagwa ni Mayor Jerry Treñas. Ang street lights tubtub na lang alas 4 sang aga ang siga sa Maylong alas 6. Ang mga suga sa Iloilo River Esplanade alas 11 sang gabi pa lang patyo naman. Samtang sa mga plaza alas 10 ang gabi pa lang wala naman sa mga suga. Sino kay Iloilo City Enro Head Engineer Neil Ravina ako gidang makinot sa kuryente sa pagpatuman sang nasambit nga pagbago sa oras ang pagpatay sa mga suga. Apang pagathag sini may suga man nga gihapon nga mabilin. There should be security lights sa atong plaza so that hindi ma-compromise sa vandalism kag magpangawat aton mga kuryente sa area. Magadugang man sang kapulisan nga magapatrolya sa nasambit nga mga lugar agud masiguro nga wala na sang krimen nga matabo ilabi na sa kagabihon kag kaagahon. Halimbawa dyan sa Esplanade, pag pinatay mo yung ilaw at mayroong nagja-jogging dyan, malaki ang chance na mag-strike dyan yung mga kriminal, no? Like for example yung mga smuggling. Thessalonia Ordales, Juan, Western Visayas.